free ka mo nga makakita ay kag wala makadisturbo sa imo? Gusto na Nadia ha? Pag gusto ko ya kay wala man ako sang bana. Wala ka gani ba na, ma? Pero may kabataan ka? Katigulang na sa imo? Dapat magpataha ka! Kintampa mo ako? Tungod lang sa lalaki mo? Gusto na! Maayong adlaw sa tanan nga mga tagpalamati. Ako si Feli, 42 anyos. Isa na kabalo kag may duha ka mga kabataan. Ang problema ko kay ang kabataan kag iloy ko. Ginadilian ako nga magnubyo. Halin sa napatay ang bana ko, ako na ang nagaserbe iloy kag amay sa ila. Wala gid sang tion nga napabayan kong mga kabataan ko. Pero sila, daw hindi sila gusto nga mangin malipayon ako. Agad mahangpan ninyo sang lubos ang akong sulat, suguran ko sa pagsaysay ang tanan. Pili kung sapto mo lang ko. Hindi ka na mabulay pa sa pangabuhi mo kahit may timbang ka na financial mo. Reynaldo, kabudlay abik eh. Hindi ka makadesisyon sa imo. Ha? Kuan. Felicidad! Oy, gabi na. Wala ka obra buwas ba? Ho, anay. Hindi naman ni magdugay si Reynaldo. Ha? Pero Philly, wala pa gani ko ka tunga sa oras dere. Oo, gani. Pero kay ti, kabudlay gani. Ma, matulog na ta. Gabi na bala. Pwede balik ka lang di dason kay mapaway man kami sa iloy namon na. Oo. Sige, Philly, mauna ako pero kung makadesisyon ka na, may bala ako. Willing ako nga mangin amay sa mga anak ko. Kaon tanay. Gabi ka na nagpauli. Gutom ka pa. Nay, nag-overtime ako. Wala ko yan nag-happy-happy lang. Ay, sugwiri pa ko da Felicidad. Abot sa imo ko hindi ka magpati, nay Gingutom ko kay kadamo sang obra ko sa opisina. Ay nga nabudlayan ka na gid magpakadto lalaki diri sa balayhaw. Be, nay? Makita-kita pa kamo sa ang katigulang na sa imo, ma-date-date ka pa. Ay, sos, kay abi mo bala, hindi namon mahibalan sa mga bata mo. Sobra ka naman imo, ya. Nagbakas kuya bala obra. Agod may ipakaon sa mga kabataan ko, kag kun mag-date man ko, nabutang ko ina sa lugar, nay. Subong niya, mapati ka kag sa hindi, sa obrahan kuya halin. Sobra ka na gidya. Be, Feli? Ma, may message ka. Importante, Ged. Ano? Ginbasa mo? Naligo pa abi ako. Ano, basa ha. Kay nanamian ko. Ano? Abi be? Ano, malipay ka gid sina, ma. Be? Ano? Bago naman ang lalaki mo. Ano nga lalaki? Ang nag-text sa imo eh. Saan mo lang na nakilala? Kag sa diin? May asawa? Si Mario. Soltero ni. Laon. Wala kami niya kabaluhaw. Anong natago mo sa amon, ma? Para ano? Para free ka mo nga makakita ay kag wala makadisturbo sa imo? Gusto na Nadia ha? Pag gusto ko ya kay wala man ako sang bana? Wala ka gani ba na, ma? Pero may kabataan ka? Katigulang na sa imo? Dapat magpataha ka! Kintampa mo ako? Tungod lang sa lalaki mo? Gusto na! Kung makahambal ka, do ginapalusot mo lang ako ba? Sugod subong ha? Nung kaninyo ako nga hilabtan sa ginahimo ko. Kay bata ko lang kamo. Ako ang masunod tungod ari kamo sa poder ko. Ano, ma? Ari ang allowance mo sa isa kasi mana, Miko. Bugtaw na si Nadia. Bugtaw man. Wala ka puli. Ano? Na, wala ka ba kahibalo kay ti ang lalaki mo lang na iskoher mo? Ano nga lalaki, Nayman? Nga abala sa tanan nga giho ko, akig ka mo? Sala ko kay may nagapangaluyag sa akon? Ote, mano man kami bima? Malipay? Wala ko yan naghambal nga mangin malipayon ka mo kung malipayon ko, Ako ya hoo eh. Kay tanan nyo nga kadalagan, nalipay ako. Kung madus mo ka mo, saludon ko. Natural kay ti ikaw ang iloy. Nga ikaw, Nay. Nalipay ka bala kung makita mo ko nga malipayon? Hindi bala wala. Ako pa ding nagapangita sang kalanon sa sulod sang balay. Kaya akong nagabaka-baka obra para mapaeskwela kong kabataan ko. Pero ako pang malain. Kamu lang may deber maghambal mo. Ako ya wala na. Feli? Kasarang ko yung magbakal sa mga kinanglano namon diri. Sos, hindi na bala maguya-huya. Hindi maguya-huya sa mga kinanglanon mo Pila na ta kabulan bala. Bago mo palang gani pakilala kay nanay mo.
Ote, nakita mo reaksyon niya? Gintulok ya lang kababaw dalom kagintalikdan. Bayda. Kung makita ya ko nga hindi ko ya malain nga tao, ati mahumok man lang sinagurong balatyago niya sakon. Maayo kay nakadumdum ka magpauli di sa balay. Ote, ano? Nalipay ka na? Kay wala na sa may nagabantay sa imo? Nadala mo na diring lalaki mo sa balay? Ang baba mo ha? Dindo siya si Nadia. Subang ko. Mayong hapon. Naabag o ka lang? Sa diin ka maghalin? Wala ka na nagasulod sa klase mo? Kag nga masulod po ko yaman. Kay mamana naman ko. Unahan ta na lang ka ah. Be, ano? Ano ang himuon ko agad nga mahangpan nila ako? Istoryahon mo sila eh. Kapila ko na inanahimo. Pero para sa ila malain ako nga iloy. Wala nila kinabalikid ang kabudlay ko. Ago lang mapadako ko sila kang mapaeskwela. Ano kay dugay-dugay nga mag-graduate na si Nadia sa college. Naguntat kag namana. Tungod sa akon. Naasala ko bala. Feli, kung gusto mo, kita nga doang maistorya sa ila. Pahibaloon ko sila nga maupod na kita. Hindi din to. Hindi ka na magdesisyon sa nga mo sina. Mas magamo ang pag-upod ta. Uti, mano na lang tagali ya. Asa saan o kita nga manago sa ila. Ha? Kung sila ang sundon mo. May balatyagon ka man. Paano ang kalipay mo? Ambot. Wala ako makaibalo. Mahulat ako, Feli. Hulaton kong desisyon mo. Dindo. Tita Grace kag Papa Jopi, nagalibog ang ulo ko kung anong maayo ko nga buhaton sa kabataan ko, kag sa iloy ko, nga ginapunggan nila ang gusto ko nga magnobyo. Ang subang ko nga anak, naguntat kit sa iya pag-eskwela kay namana tungod naglain ang iya buot sa akon. May lalaki na tani nga desidido magpakasal sa akon. Apang nagaduha-duha ako, kay basikon, ano pagid ang himuon sa mga anak ko? Palihog buligi kag lay gayiman ninyo ako. Ini ang akong problema, Feli.